Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinala nung nakita sa balita lokal. Siyudad sang Bacolod, liwat ng una sa may madamo ang kaso sa COVID-19 na record kahapon adlaw sa Bugos nga Region 6. Duwa ka kaso sa Delta variant sa Antique, wala na bakunahan kag wala sang travel history. Balita National, Senator Pacquiao ginkakas bilang presidente sang PDP laban. DOH ginkumpirma nga duha nang napatay bangod sa Delta variant. Balita International, patay bangod sa lapnago niya pagbaha sa West Europe, naglambot na sa 120. Sa sports balita, Chris Paul ginpasiguro nga hindi na masulit ang madamo nga turnovers sa Game 5. Mayo nga ga Bacolod, may nga Negros Occidental kag Bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hulyo 18, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
dampingan. Batayong Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayo na ipalak na Malasing Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Last size at sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Naglabot na sa 76,780 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 681. Nanguna ang siyudad sang Bacolod sa may madamo ang kaso nga may 148. Ginasundan sang Iloilo Province 132, Aklan 125, Iloilo City 95, Negros Occidental 86, Capiz 47, Antique 34 kag Guimaras 14. Samtang 801 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 64,183 kag 17 ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,766. Ang Western Visayas ang may 10,810 ka-aktibo nga kaso sang virus. Ginpayag sa head sa Local Health Support Division sa Department of Health Centers for Health Development sa Region 6 nga wala sa travel history ang duha ka mga kaso nga nagpositibo sa Delta variant sa coronavirus sa Antique. Sino kay Dr. Maria Sofia Pulmones ang duha ka mga local case kag ginaimbestigahan sa karon sa otoridad kung nakuha nilang virus sa lugar kag kung ini ang nakadugang sa pagsaka sa kaso sa probinsya. Dugang pa ni Pulmones isa sa mga pasyente among 78 anyos nga babae nga napatay sang Mayo 31 kag ang isa pa nakakompleto sang 14-day quarantine kag naka-recover sang Hunyo 30. Magadugang sang pagsulundan ang siyudad sang Bacolod bilang preparasyon batok sa Delta variant sang coronavirus. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Emergency Operations Center Task Force, gintalakay sa ila pagsapol kaupod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunadia amo ang istrikto nga minimum protocols kag pagdumili sang pagtipon-tipon. Magatukod sang Delta Force Working Team ang siyudad nga magatutok batok sa Delta variant. Subong man, mas pabaskugon ang prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration kag plano sang siyudad nga padugangan sa mga pribado kag pampubliko nga hospital ang healthcare facility o capacity. Mas pasangkaron ang genomic biosurveillance kag koordinasyon sa Department of Health Region 6 para mapadala ang mga specimen sa Philippine Genome Center para sa detection. Dugang pa ni Sorongon, pabakuron pa ang border control kag usisaon ng mga naga-inabot nga turista. Nagalawom si Sorongon nga dugangan sa gobyerno nasyonal ang ginpadala nga bakuna sa syudad. Mga measures na na-discuss kagabi ang mga masunod. Una, ang mga ginatawag natin ng strict compliance to the minimum health protocol, social and mass gatherings because these are potential super spreader events. No? May ginapasag si Mayor din nga isa ka executive order or memorandum na kung sa diin may ara kita ginapormang Delta Force striking team. No? Mga measures na Nabalaka si Vice Mayor Elcid Familiaran sa posible matabo nga pagbag-o sa quarantine status ang syudad, labi na nga may liwat naman pagsaka sa kaso sa COVID-19 kahapon nga adlaw. Suro kay Familiaran base sa real-time cases nga nabaton sa iya talatapan, naglabot sa 160 ka mga positibo ang kaso na record sa syudad. Duga pa rin Familiaran kung magpadayon ini nga trend sa sulod sa isa ka semana, posible nga mahimo sang panibag-o nga rekomendasyon ng National IATF.
Sa ibang nga balita lokal, wala sang matabo nga untat biyake sa mga fast crafts. Suno kay Wisam operator Frank Carbon, ginhimo na lamang nga isa ka round trip ang biyake padulong Iloilo pabalik sa Bacolod vice versa, bangod sa dutay nga pasahero. Magahalin ang barko las 12 sang udto sa syudad sa Iloilo pakadto sa Bacolod, kag las 12 ang hapon halin Bacolod pakadto Iloilo. Ginpayag ni Carbon nga may isa ka shipping line ang naguntat sang biyake apang wala ginhingadlan kun ano nga fast craft company. Suno kay Carbon, ginpanumdum nila sa mga pasahero nga magkaon, mag-inom sang tubig kag magpangihi na, atis magsakay sa barko agud hindi magpakadto pakari sa sulod kag wala na sang rason kakuhaon ng face mask kag face shield samtang nagabiyake. Ginpasiguro ni Carbon nga nabakunahan ng ilang mga personnel sa nga barko, tellers kag porters. Ginklaro ni Carbon nga wala sang requirements ang pagbiyake. Sige ang biyahe. Sa even ang land transportation, jeepney, bus, sige. Okay. Kaya kabalo sila ng, nag-agwa sa statement si Mayor Jerry Trias na hindi niya paguntato niya ang biyahe. Kabahin sa pagpahayag ni Wisam operator Frank Carbon. Gain turnover ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ng masobra 1 milyon nga kantidad sa mga mangunguma sa banwa sang Valladolid. Naglabot sa 368 ka benepisyaryo ang nakabaton sang kabilugan nga 1,800,440 pesos. Kabahin sang quick turnaround early planting incentives na ginpagi sa provincial agriculturist. Anisambit nga kantidad pagawsaron sa pagpasanyog sang ila pananom nga humay agud masiguro nga may maayo nga produksyon nga binasubo nga may pandemya. Nagtambong man sa mga turnovers ang board members Jose Benito Alonzo kag Jeffrey Tubula sang OPA OIC Dr. Dina Kinsola. Natapos na sang CDRRMO flood control team kag DPWH ang pagpanglimpyo sa mga drainage system nga yara sa sur nga bahin sang Bacolod. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas, nadugangan ang ila pagtrabaho bangod sang mga manhole nga natabunan sang aspalto apang ini ang gintutukan na sa mga personnel gikan sa among nga departamento. Duga pa ni Vargas na tala na nga magisaylo ang ila operasyon sa norte nga bahin sang syudad sa masunod nga semana. Target sang iya talatapan upod sa DPWH nga tapuso ng mga proyekto sini nga bulan sang Hulyo. Kag sa katapusan nga balita lokal, naglambot sa 310 ka mga registrants ang nagproseso sang ila application kahapon nga adlaw sa exclusive registration naging patigayon sa Incomlec Bacolod sa Barangay Villamonte sa Hulyo 16. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya, nadamo sang nagkadto ka nagligan nga adlaw kag nagpasalamat sa tikang nga ginhimo sa Youth Coalition for Democracy kaupo ng SK Federation sang syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Canya, may mga ginaplano pa nga duga nga satellite registration ay gaanunsyo sa mga masunod nga adlaw. Sa piyak nga bahin madayon sa Hulyo 19 ang election regulation board hearing kon diin talakayon man ang 242 ka ma-oppose registration. Apang ginklaro ni Kanya nga hindi maakomodar sa sulod sa isa ka adlaw ang tanan nga opposition case, labi na gina-require nga ang pasensya sang tagreklamo kag sang mga ginareklamo. Sa balita national, Senator Pacquiao ginkakas bilang presidente sang PDP laban. DOH ginkumpirma nga duha na ang napatay bangod sa Delta variant. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday everyone. Kamusta ka mo maulanon nga Domingo diriya sa syudad sang Bacolod? Matugnaw. How about sa ibang lugar sa Negros Occidental? Kamusta ka mo mga ka-aksyon? Of course, basta nagaulan-ulan, mandara halong-halong gid kita, especially sa magabiyahe. Good morning na kay Tia Kim Iriman. Good morning sa imo Tia, dira sa may Mursya. Kay Mase Tofago, good morning man. Kay Alex Monteza, maayong aga. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Lito Dayap, good morning. Good morning man kay kumparing Bia Jonathan.
Si Miss Shona Cordero, maayong aga. Greet naman kay Nene Lani. Happy birthday. God bless you always. Happy birthday. Kay Tata Gary, maayong aga. John Vicente, good morning sa imo. Kag sa iya nga family dra sa may barangay Carabalan and gapamati siya dra sa may Hamindan, Capiz. Francis Gonzalez Villaflor, good morning. Miss Jinky Dialagdon, good morning man. Kinatamyo niya sila ni Mr. Beboy Villasor, Ma'am Van Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael Season, kag tanan niya members sa Energy Fans Club. Si Christine, ginatamyo niya man. Kay Arman Regalado, good morning man, dra sa may Isabela. Michelle Malabago, dra sa may Locotan, Cabancalan City. Yes, may biyahe ang fast craft Bacolod Iloilo, pero isa lang ka trip sa isa kadlaw. So kada alas 2 lang sang hapon, Michelle, okay? Ang going na iya Bacolod. Ang Iloilo Bacolod naman is alas 12 sang udto. Rochelle Fulgencio, good morning man, happy Sunday. Family Susana dra sa may Malingin, Bago City. Rosemary Kabugason dra sa may Cubay, La Carlota. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo Christine. Kay satlanan nga members ng Energy Fans Club. Sally Auke de Sousa, good morning man from Sam Village. Maulanon nga Sunday, yes. Jocelyn Abuan, good morning. Dra sa may Carabalan, ginagreet niya man ko, no. Diding Alojamiento, good morning man and happy Sunday. Dra sa may Antipolo, Pontevedra. Kay Bon Ignacio, good morning. Glycia Avlas, dra sa may Vancouver. Jesseline Andrada Tiangson, dra naman sa may Mansilingan. Happy birthday sa iya apo nga si Prince Tiangson. 4th birthday today. Happy birthday! Kay Dads Aberia, good morning. Yes, dira sa may Sumag. Kay Eunice Jane Areclase o S. Makabudla ba? Good morning sa imo. Yes. And Oliver Pabuaya listening. Dira sa may Handumanan, thank you, more powers. Okay, Lex Berto, good morning. Dira sa may Atipuluan, Bago City. Maninoy, Michael June P. Season, good morning. Dara sa may Purok Brotherhood Sumag. Greet niya lang, Star Mox Cafe, dara sa may 13, Imedia, Talok, Bago City. Stand by. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last size 20 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginkakas bilang presidente sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan na kon PDP laban si Senator Manny Pacquiao kag ginbolos si Energy Secretary Alfonso Cuse. Nagpungko si Cuse pila ka oras matapos gindeklarar nga bakante ang pwesto ni Pacquiao. Si Pacquiao nga yara karon sa Estados Unidos para preparahan ang ihampang kontra kay Errol Spence. Ang ginkakas sa pwesto 7 ka bulan ang nagligat pagkatapos sini magpanumpa bilang presidente sa PDP laban. Ang pagkakas kay Pacquiao isa ka adlaw kasunod sa PDP laban faction. Naging pangunahan ni Cuse nga nagbukas ang nominasyon para sa bagong opisyal sang partido. Si Cuse ang nagorganisa sa National Assembly sa Clark, Pampanga. Naging tambungan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpakamalaot naman sa mga miyembro sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kon PDP laban nga nagapabor kay Senator Pacquiao ang pagpili sa mabagong opisyal sa partido kaginpahayag nga isa ini ka illegal. Nagguang reaksyon matapos gindeklarar sa PDP laban nga bakante ang posisyon ni Pacquiao kaginpili si Energy Secretary Alfonso Cuse bilang presidente kadungan sa assembly nga ginpangunahan ni Cuse kag sang iyang mga supporters nga gintambungan ni Presidente Duterte sa Clark, Pampanga. Sa simultaneous Zoom assembly, masobra isa kagato sa PDP laban chapters ang nagpakamalaot sa natabo kaginpahayag nga wala ini sa epekto sa partido tungod hindi otorisado sa mga miyembro kag ni Pacquiao. Sulo kay Joel Lopez, PDP laban community leader sa Bulacan kag party halin sa 1982, makatilingala tungod madamo nga politiko ang nagpakilala nga miyembro sang PDP laban kag silang orihinal nga miyembro pero wala ginsapa.
Ginkompirma ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga na-record sa Pilipinas sa ikaduhang nga napatay bangod sa Delta variant sa coronavirus nga una na-detect sa pungsod India. Sulo kay Verriere, isa ka 58 anyos nga babae ang ikaduhang nga napatay bangod sa Delta variant. Dugang pa ni Verriere, nagbatsyag sang sintomas ang pasyente 5 kaadlaw halin sa nagpakonsulta kag pag-abot sa emergency room. Malubha na ang iyabalatian kag didto man ginbawian sang kabuhi. Palayag pa ni Verriere, ila pa hibaluon kung ikaduhang nga napatay na bakunahan na batok sa COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national ginatun-an sa karon sa mga eksperto sa Pilipinas ang datos gikan sa report sa nagkalain-lain nga pungsod agud makahimo sa rekomendasyon para sa booster shots batok sa COVID-19. Sulo kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, magapresentar pa lamang sa kompletong ebidensya ang mga eksperto angot sa kaepektibo sa booster doses. Patag ni Verriere, tuyo sa gobyerno kag sa mga eksperto nga sigurado kag may nagakaigong ebidensya para makarekomendar sa booster shots sa populasyon. Mensionar man ni Verriere ang paghatag konsiderasyon sa equity sa diin. Ang mga wala na bakunahan maghimong ipaiway ang pag-usar sang booster doses. Las 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Aguroy! Adka! Pirming kireklamo sa kauban sa trabaho. Pero ako? Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Siyento 20 kamatao ang nagkalamatay kag madamo pang missing sa lapnago niya pagbaha sa Western Europe. Isa sa nangin rason sang pagbaha ang wala sa guntat nga pag-ulan nga nagresulta sa paglapaw sang tubig sa mga suba. Sa Germany pa lamang may isa na kagatos ka tawo nga nagkalamatay. Bagod sini nanawagan si German Chancellor Angela Merkel sa pagbato sa climate change. Naglabot naman sa 20 kamatao nagkalamatay sa Belgium, the Netherlands, Luxembourg kag Switzerland. Kag sa ito naman nga sports balita, ginpasiguro ni Phoenix Suns veteran player Chris Paul nga hindi niya pabayaan nga madula pa kag may magluntad nga turnover sa Game 5 sa NBA Finals nila batok sa Milwaukee Bucks. Ini kasunod sang duha ka beses nga turnover sa dayong seconds sa mga hampang rason nga nakuha nga mapatas ang Bucks sa 2-2 ang serye sa adtong Game 4. Ginbasol ni Paul ang yakagalingon sa nasambit nga hampang bangod mayaras ang kabilugan nga 17 ka turnovers ikumpara sa 5 ka turnovers ang Bucks. Samtang bantayan ang NBA Finals Game 5 coverage sa Aksyon Radio Bacolod karon las 9 sa aga upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon R Tayhupon.
Last size 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo, Hulyo 18, 2021. Samtang good morning lang anay sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod gid sa aton dra sa may nagapamati via radio and of course sa Facebook kay Taurus Ardenio, kay Fernie Española, Dan Kumad, Eddie Laus, Vernally Lariosa, kay Angie Halandoni, Adonis Zaragoza, Yvonne Becher, Lily Lampanog, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo, good morning dra sa may, good afternoon dra sa may Minnesota, USA. Elias Bandada, Agnes Barrera, Lito Olvido, kag kay Chris Indak. Maayong aga mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.